Istoryahan nila sa bahin karon sang Committee on Engineering and Public Works kag Committee on Transportation ang paghatag sa itulupangod sa mga road signages. Si Mayor Jerry Treñas nagpasalig sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo nga wala sang lockdown nga matabo bisan magdamo pa ang kaso sang COVID-19. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa Bombo Hanay sa Uto. Check naton si Bombo Jomar Villa direktamente sa Banwa karon sa San Miguel, Iloilo. Ining kasunod nga ginpabombo sa mga pumuluyo ining batching plant sa Guria Constructions nga nagabugas ang tuman ka itom sini nga aso. Nagakadto kuno sa ila sini nga pagkaon kag mga kabataan ginabalatian na ang kapitan do apektado man kay sikap kuno may flu na. Flu panago kag flu palagyo. Sandig sa payag sa mga pumuluyo. Check tabi ang linya ni Bombo Jomar Villa. Jom sa report ta please come in. Bobo Champ, nagpalabot dire reklamo ang mga pumuluyo dire karon sa may area sa Barangay San Jose, Banwa sang San Miguel, Iloilo, no, kung to be specific dire sa may area sa Lagberta Street sa may nasambit nga barangay, no. So ang ilan siya concern nga ang ining operation karon sa Guria Construction dire sa may nasambit nga lugar kay ang ining ginapahayag batching plant nga mo ni ang nagatuga diri sang madamol nga ayabok, no, diri sa may lugar nga tinag-epekto diri karon sa mga pumuluyo nga ang iban sunod diri sa tagreklamo nagasufrer na sang asma kag naga-experience sang pag-ubo, no, bangod man sa sining ining nasambit karon nya nga operation. Actually may video kita man diri gani, no, nga ginawyatan nga ining pag-operate karon sa sining nasambit yang kompanya nga tinaga resulta diri sang pagtimbuok, no, sang sining mga yabok nga mo ni ang nagapekto diri karon sa may mga pumuluyo, no, sa may nasambit yang lugar. Suno gani di sa tagreklamo nga tibadugay na ininila, no, nga gina suprer aning ginareklamo nila kagaway siya pon sang no, sang igtulupangod man naging hatagan matensyon ang ilan sining concern. Kag dugang paggani diri, no, nakapagyangot kita si Samans pumuluyo sa may lugar. Ati ang iya sining balay dira lang gid sa kilid sang pader, no. Siguro estimated ato do mga 15 meters na ning kalayon sang iya sining balay kag sa compound sining nasambit yang kompanya nga ang resulta nga kun may mga operasyon dira nga ang pagpati nila morning batching plant nga tinaga epekto sa mga pumuluyo at especially sa mga kabataan nga ara sa may nasambit yang lugar Bobo Champ, no. Kag ang isa pa diri sa napalabot pa nila nga reklamo nga ang ining una nga ginkandak nga public hearing dira ang lisensya diri kag ang imo diri nga ipatukod amo lang ni ang crusher, no, ang panggaling balasang bato. So muna ang gin public hearing sa ila nga ginsugtan mas sa pumuluyo nga way isang problema. Pero sa ulihin business sa tagreklamo nga may ara kuno hatching batching plant, no, dira sa may lugar ginamixla ni bilang balas kag semento nga tiyan mo na nagatugas ang madamol nga yabok sabay nasambit nga lugar. Kung ano gibak pamatuod din tiway gid sila makaibalo kung may ara gid ban balagin tukod ang batching plan nga muning kupati nila. Ati bisan sila gani way man gin pakigangutan dira, no, sang barangay o kon sang ining pamunuan adra sa may nasambit yang lugar Bobo Champ. Kag suno siya information nga boss nga daw may ara kuno sa pag-snapol ni ang barangay upod man sa pumuluyo kag ang ining nasambit nga construction company. Ipabati tada ibla Bobo Champ si Ma'am Corazon Cambronero ang isa diri ka pumuluyo sa lugar kati nagpalabot na reklamo sa may Bombo Radio. Ano si ma'am? Ang anda nga blatsing plan kung mag-operate sa anda nga semento nga ginaano diya sa balay namon tadlong gid kami ka balay namon mo Iyasang
Iya kang Gorea construction. Oo. Okay. Mga pila na ni kabulan or semana? Bubuha daw binulan dun eh. Oo. Mga ano ko mo kapektado gan anong katabo daw? Mamong mga bata, may magong tao diyang mga bata, tapos ako nga daan may asma man. Di syempre ang ano kasi minto, ginaubo kami. May mga malaman di mo. So ang duga yabok sa? Oo, ang tapok na kita Tapok, na, nagadulom kita na just ka namon. Kalabot pa dito sa piyak nga barangay mo. Oo. Ano naman baliga mix sila sa simento kag ano, kag balas. Oo, balas. Tapos kinabutang nanda sa mixer. Tapos kinadara nanda siguro sa anda nga ano diyan mga project daw. Oo. Ti ano kamusta di mga kabataan? Ay nagainubo gani, ang mura gani ang ano diyan problema. Ay rapid gid kami. Tapos why jagin pa public hearing sa mga tao di dia? Kibot lang kami patindog diyan mo. Ang public hearing da kadagi ang crusher mo. Kaya ang blasting plan nga raw ay gid na diya kanamon nag ano. Crusher nga pang ang ano lang. Ang galing kang bato. Okay ta na rahigin ano nanda kanamon mo. Oo. Kaya ang diyang blasting plan nanda nga diya ay gid na ano kanamon. Why na consult sa mga publiko pumuloyo de? Kibot lang kami nga nagtindog doon, nabi namo ko ano. Kalitin mo ay blasting plan. Kumusta ko mo de mga bataan? Ay ti amuro gani nga ginasipon, ginaubo ang apon mga apo diya. Tapos may mga duha pa ka bata diya mo. Ano kuno ang balikap? Buti sa rumaan kuno to mga patawag mo kuno ang Gorea to. Mga 9:30. Sa pumuloyo. Oo, ay gin report man namon dato. So ang inyo lang yan akon paano na ano ni? Paano da matapna diya bala. Imuan man nanda kang paagi nga hindi maipektuhan tao diya eh. Para nga pilak bilog pa malay de. Ay dito sa piyak duro to. Palibot. Oo, palibot gid mo. Estimated mo lang may pila. Kaduro man gawa mga pumuluyo dya sa Lagwerta. Ti ambot ka dya kung na maano dya sa rumaan ay ti amuran ng banikap mo. So mo to ang pahayag ni Corazon Cambronero. Babochamte ang pamalay din sa may palibot kay ping na ni, tupad-tupad tupaday lang ni. Although nga may paderman pasaka ang compound, protekon ng yabok ya mangitagi na yan sa pagi nga makagwa. Ti amo na kundi kuno mag adapya ang hangin so dara nagakadto sa ila. Kagati isa may mga beses nga ginako sa makbataan nga mo na nga nagatuga dra sang pag ubod dra sa nga pinaka mga pumuluyo sa may nasabit nga lugar kag amo tong panawagan nila. Nga hindi na pagulaton nga di basi maglala pagid kun damo pagid ang magminasakit sa binasambit nga lugar. Kag in fairness man no tigin pakigingutan man aton dere si punong barangay Miguel Sahonia Jr. no sa barangay San Jose sa may Banwa sa San Miguel Iloilo. Ang isa diri sa una nga ni-mention nga wa pagid ni sa kabato abi sang formal abi nga complaint kay nabatian niya ni kahapon sa sining sekretary nga muna nga may nagtawag sa barangay nga muna nagapalabot reklamo abi tuoy sa sining pag-operate sa sining sambit nga kompanya sa bay lugar nga tinagatuga dra sang kangawa sa mga pumuluyo. Pagdugang diri ni punong barangay sa Hunya nga gin-confirm sining only ang crushing no ang ano lang mismo crusher la mismo sang kompanya ang ngayuan dira sa permit kag sunod sa iya duay man kuno sa nag-operate nga batching plant sa lugar Bobocham only nga tiabo ni crusher nga nagagaling sang bato amula na ang nahibaluan niya nga nag-operate dira sa lugar nga gin public hearing sa nagligan nga ginsugtan man sa mga pumuluyo nga ti maka-operate dira sa may nasambit nga area. Ti amo ni gipagmayo man yang ti buwas mapakisapol ini upod ang Gorea Construction ang ila sining engineer ang pumuluyo kag ang mismo man ang barangay agud nga ti maistoryahan ko ano ang mayo diri karon nga buhaton agud nga ti hindi na atugan no sang kangawa dira sa mga pumuluyo sa may nasambit nga lugar Bobocham. Kag mo to ang panawagan ni Kap nga ti magganogid no papalabot sa formal complaint hindi na ko na magtawag sa cellphone agud nga ti matagan man sang concern
ang inasining nga gina palabot nga reklamo. Bobotsam si punong barangay Miguel Sahunia Jr. sa mga interview diri sa Bombo Radio. Kay kapon, sir, nagkanto ko sa barangay, nakabati ko na sa may barangay secretary ko, na may nagareklamo ko no ang Tagalagwerta na may apok ang crusher balasang guriya. Sisiling ko tani, kanto ka mo di sa barangay, hindi ka manawag lang mo ka mareklamo. Kaya para atagan, taksyon siling ko, mataugan tang hindi na sa guriya. Ang nagaya abok no ni Kap do batching plant ne. Batching plant daw ay pamanda sir sing batching plant ay to pabikirin kami daw ay paman to sinugot. Ano lang nabutan sa permit, Kap? Yang nagatindog lang kami po kamo na dagudo ang crusher nila nga nagagaling sa bato Oo. Ay, Kamo na ang galing sa bato tila batching plant nila ay pa why pag-operate? Why pa gani maubra sir. I see. Anong plano mo sinikap? Kaya may mga concern nga kasubong sini, kay may mga pumuluyong gambal nga may ara daw pag sinapol bas or hearing ni sa upod ni sang Ipatawagan namon silang engineer da sang Guriya nga nasa da. Kapag pagkatuon na sa Lagwerta, ay nga balon nga magreklamo rin sa bating sa kwan nyo, sa crusher nyo, tama kaya bok. Oo. O kaya mo lang na reklamo nila nga may bok, no? So bago lang ni nakaabot man si mo. Amo ni concern. Kapon lang ko crusher na kamaan nga nagreklamo sa sa kuno pero ay mas na magbarangay na nawag pala sa ta. So ano imutan ni Kap ang tinutuyo nga makadtugid sila sa mga istoryagid? Siyempre kundi kadto sila da sa barangay kag ipaabot nila nga bill. Adikap nagreklamo kani nga ang crusher sa Guriya may abok man no. Okay. Hindi magtawag na sila. Magtawag lang. Kawai pa man gani nagapakilala. Ako sino niga panawag. Oo. Nakalabot na ni Kap sa Minro? Wait man naguro sir nakalapo sa Mingro kay kapilan na nila may reklamo te gina-aksyonan man sa Guriya dayon. Oo. So ang inyo lang yung proper coordination lang gid. Oo. May bilin ka tumuloyo mo ka? Ang mambay ko lang sa pamuluyo dahil sa Lagwerta. Kung may reklamo ka mo, personal ka mo kadto sa barangay kay malapit man ang barangay hall. Hindi lang nga magtawag-tawag ka mo da. Kahit para mataga na ito dahil si aksyon da. Para mapatawag na ito ng mga para sa Guriya. Engineer da. Ang namin sila to Kap ka dumayara ko no hearing buwas sa ginayo nila ka kung pwede dito lang sa Lagwerta para malapit ka dumalayo ko ng barangay hall. Tigatuan to buwas sa Lagwerta. Oo. Tigatuan naman to buwas dito na ang mga personel sa Guriya. At sige ang ginaloman amon Kap ngati maktuhan man isang barangay sa bulig mo man Kap. At siyempre kay balaan mo taga reklamo na nila ginapatawag na namon ng Guriya dahil katagan nila dahil ng aksyon. So balik pinapatong bayae. reklamo man galilikat sa Guriya. Kaya mo lang na pero nga reklamo nila nga kung may tama ay kainit may abok mo lang crusher sa bato nilaw. Si punong barangay Miguel Sahunia Jr. Bobotsam. Ang na-explain to ni Kapman, ang ining nasa video, ang makita direct karon nga nagatimbuok bala nga doason sa exhaust ni. Kaya mo ni ang yabok Bobotsam, kaya mo nang pagpati sa mga pumuloyo nga batching plant nga mo to nga ginamix to simento kag balas nga ti nagaresulta direct karon sang pag tapok sa yabok sa may nasambit nga lugar. Kaya mo na, mabalaan ni boss kung ano ni ang mangin resulta sa pagsinapol
kag kung paano ni masolusyonan ang ining problema karon sa nga palabot diri nga reklamo sa may bahin sang Barangay San Jose, Banwa sang San Miguel, Iloilo. Pamusap. All right. Sige. Jones, thank you again. So manang latest no diri sa may San Miguel, Iloilo. Ini si Bobo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bobo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Now, ano gid man balang nagatugas ang Yabok? Engineer Laguerta? Una-una, ang ginapahayag sang mga pumuluyo, ginareklamo sa mga pumuluyo, batching plant. Ang dumay turi-turi, ito bala, engineer, ang isa, ay ipakita. Kay ang batching plant, nga ginatawag sa aton sinima kabumbo, doon mo giman ang structure niya, non-batching plant na tinaga-inaso sa aton sinima kabumbo. Now, sample, picture sang batching plant nga ginanaminta, sa aton sinimatag palamati, crusher na, engineer, ang isa, ang ay kuma dahil again. No? Ang kadwa kong insendla, engineer, para ma-distinguish naton. Para nga maintindihan sang pumuluyo kag ni kapitan kung ano ang batching plant kag kung ano ang crusher, or base karon iya may ideya man si Kapi kung ano ang batching plant kag kung ano ang crusher, pero kay ang ginaprubahan sa barangay ang crusher lamang sa aton sining mga kabumbo. Now, okay, ara na, balik kita amo na ang itsura sang batching plant sa Laguerta, San Miguel, Iloilo. Amo ning sample sang batching plant nga ginatawag sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Balik ta bala, engineer, sa video sang batching plant. None. Ti do kapid lang sila, no? Atong isa may turi-turi. Video kuha na sa mga kabumbo naton sa Banwa sang San Miguel nga nag-aaso ang ila sini nga batching plant nga kung sa din mo nang ginareklamo sang mga pumuluyo. Now, here's a sample of a batching plant. None. Ino mo tsura? Hindi lang mo tsura. Amo gid ang itsura. Sa aton sini makabumbo, tinga man balang kapitan dira nga way isang batching plant tao. Kap, kabalo ka sang ginawakal mo? Nga man ba ka nga wala sang batching plant? Kaya ang batching plant nga ginkuhaan sa video sa mga pumuluyo nga naga-aso kag batching plant sandig sa pagpanalawsaw sa Bombo Radio, pariho lamang ang itsura. Now, diri kita sa crusher. Hindi man gid siling iya naton nga mapiho ta nga ang crusher nga naga-aso sa isa ka video amo na siya kung batching plant na, pero do tama kalayo mag-batching plant ka kay batching plant taas to mo. Di ba? Pero ang nag-aaso niya nga isa nga do may mixer daw nubo lamang ini saya. So, sa aton sini nga paglantaw kag pagpangunsiyo naton sa mga engineer ta nga kilala, hambalyasin niya crusher ina noy. Inang gaso. Now, amo sini Banwa. Ang reklamo nga nagabugasang maitom nga aso, nagayabok, nagtugasang tawag siya ni sipon, magluwas sa sipon, ti hapo sa mga kabataan sa aton sinimatag palamati, duha na karon. No? Ang crusher nga gapuerte man ang yabok, kag ang batching plant nga puerte man ang buga sang yabok sa aton sining mga tagpalamati. Hambal ni punong barangay sa Honya, siling niya ang naprubahan sa barangay kag ginaprubahan man sang pumuluyo, nag-agi sa public hearing, amo iya ang crusher. Amo iya ang crusher, tinagsugot man sila gani sa aton sinimatag palamati, pero kapilagid sulit-sulito ni Kap nga wala pa gani batching plant.
Ti kung wala sang batching plant, kapitan sa unya, sir, ano sining tawag nimo? Isa ka video, engineer? Oh, ano sinang tawag nimo? Kapitan sa unya? Oh, ti ano na, Tori ni David? Ano sinang tawag? Suno sa kapitan ka na may reklamo, ginakantuan niya. Suno sa kapitan. Ha? Kag ina-encourage si gani nga formal ka mo ba lang nga mag-complaint diri, ka mo magtawag-tawag lang. According to our sources, kag sandig sa pagpangusisa naton sa Banwa sa San Miguel, nagligad pa ni or every year, ginareklamo ini sa aton iya nga mga kabumbo. Tikon every year na lang nga ginareklamo, bisan kantuan mo pang barangay hall, kag magreklamo dito, no, kag istoryahan ka lang kores-kores, kag waay man ini ginahatagan sa nagakaigo nga paggatamod, ti masagad ka pa iya pakadto pabalik sa barangay hall, nga waay man lang ginahatagan sa atensyon ng imo sining reklamo. Ilaga rabbit, ido. Oh? Kasaka na sa bulan. May 50 na gani ka flight sa Mars. Kap! Nagakabuhi na kita subong sa ginatawag sini iya nga new age, kag ang technology naton daw halos kada bulan, no? Lain-lain, naga-upgrade. That is why nga may ginatawag nga telepono, may ginatawag nga cellphone, oh? Para iya nga mapahapos ang komunikasyon. Ga-agree man ako sa imo, Kap, nga dapat formal nga mag-complain o galing. Nagligad pa ni kuno nga tuig nga complain dira kag suno iya sa mga pumuluyo, Kap, hindi ni ako niya tinaga, pero suno sa mga pumuluyo, uyaya ka kuno. Tino hindi man ako magpati nga uyaya si punong barangay sa unya, kay pagtawag ani nga reklamo, nagkantuto siya dayon, ginapatawag niya dayon kuno ang mga in charge tira sa may crusher site. Crusher site, tapos may katindog nga ture, oh. Karga bugasan niya, yabok. Oh. Tisang ginabalik-balikan nato ng ture ni David, duway man nagabugasan nga abo or yabok. Ti ano ayhan ni man? Ano na ihan ang tawag mo, Kapo? Oh, sa mga taga-barangay San Jose, sa mga taga-Laguertada, or subong kung may nagapamati ka nagalantaw sa Facebook Live naton, abi palantaw ni kay Kapitan sa Unyaw, kung anong tawag niya sila? Kaklaro sa hambal ya kay Bumbo Jumar mo, wala pa gani matukod ang batching site. Ti ano niya tawag mo, Kap? Buwas, may patigayunon sini iya nga pagsinapol hearing kuno. Oh, hambal gani isang ila sini nga sekretarya sinya sulbaron anay namo ni Black kag amo lang pag-interview nyo. Why problema, Madam Secretary, ang aton lang sini nga punto iya sa aton sini nga mga kabumbo, do parehas man na bla karon kay naga-inubo ang mga kabataan, ginahapo ang mga katigulangan, hulaton pa ya sang kun ano ang mahisayran sa inyo siniya nga hiring-hiring na kag among pagtumar nila sang bulong, amo pag-inom nila sang para sa hapo, or amo ang paaso nila, ano kanina, gagamit pa ko na sa una mo, ano kanina pa, nebulizer. Tiyan mo na yung paggamit nila sa nebulizer tapos sa inyo hearing. Oh? Ginbuto kamo dira sang pumuluyo kay nagasalig sila nga kon pananglitan maglabot sa punto nga may mga problema or problemado sila, makahatag kamo gilayon sa nagakigo sini nga solusyon. Titinuig na niyo kada magtag-ilinit amo sinadira ang sitwasyon. Ti nga nagpadayon ini. Kag dako pagid karon punong barangay sa Unya, sir, ang palamangkutanon kung crusher site or pag-crush sang mga boulders o kung bato lang yung ginaprobahan sang barangay, how come nga may batching plant ina dira? Ano? Nagmatumato lang F. Goria Constructions?
sa pagpatindog sa nga batching plant nga wala makahibalo ang mga barangay official sa may barangay San Jose, San Miguel, Iloilo? Waay kabalo mga barangay official o kon ang mga pumuluyo lang niya ang nakabalo. Pero sikap ti balaan niya eh. Hindi ba? Pero why kuno galing kabalo sikap Why pa gani mapatindog ang batching plant? Ti why pa mapatindog ang batching plant? Sabta lang yan pamangkot ko Ano niyang mataas niyo? Nga duturi na Nga bugasang yabok kaga aso? O bugasang yabok? Sabta lang yan mangkot ko Abom lang gusto ko yung batian. Kay paghahambal nimo iyang crusher lang na tinangita ta saan kung anong sampol ng itsura ka cluster Nangita man ta ka sampol sa nga batching plant. Batching plant na. Ang nag-aaso ka ni engineer nga video, batsang ko turi ni David ni. Turi ni David ni kiti way pa kuno ya mo. Way pa ya kuno mahuman ang bal ni Kap mo. Pero sige bantayan ta niya. Hibalon ta kung ano maging resulta sa ila sini nga pagsinapol nga scheduled by tomorrow, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiya mo na hambal sa mga pumuluyo diri sinya kada tuig amo nang problema, wala ni kapitan aktuhan. Hambal sang kagawad, ginpabalo niya na kuno si Kap sa ila sini nga GC sa group chat nila bla. Pero wala si Kap na gulag dayon. Bauti Isus Maria kagusip do damo kagin sini nga dapat explain sila diri kapaw. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton malang sinadri concern sa pumuluyo ila sini nga ikayong lawas mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, why man niya kontra chimpo kung anong himuon dira sa nga F. Guria Constructions as long as legal ina kung makatugaman sang kalitan sa mga pumuluyo mangita sila sa pamagi agod nga hindi magatimbuok ang aso dira kag palidon sang hangin makadto tuya sa pumuluyo hakloon nila makadto sa ila sini nga pagkaon halit sa ila sini nga pagpangabuhi atuga pa sa nga balatian tiya mo na sa aton sini nga mga kabumbo agdamo diri nagapadala sang mensayo tuhoy sa batching plant crushing site dira sa may San Miguel, Iloilo, sa may San Jose, San Miguel. Do damo kuno dira ang nakangirit nga daw sobra pa sang ngirit sa nga bangros. Tiyan mo plastada man bot silingon sininilaman. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 3 minutos na kaligad sa takda nga launa sa aton sining pagpanumbalik ka banwa. Dugang nga mga balita kang impormasyon diri sa pagpalayag sa nga bombo hanay sa udto. Istorya naman naton diri sa aton sining karon nga pagpangalagad anay IPPO Director Police Colonel Noel Alinio si Colonel Hip Hip Hooray. Si Colonel Hip Hip Hooray kag si Mr. Quality Investigation. Dito naman mapasundayag, dito naman kuno niya idalon ang iya sining quality investigation style sa BCPO. Tilang taon tabi ko na nung quality investigation niya sini, kay damo na to nagakasapwan nga utod nga kamot, utod nga tiil. Tibantayan tabi ko na nung plastada sini. Kaglakip na diri karon sa aton sini nga pagpangalagad sa bomboanay sa Udto, Iloilo 2nd District Representative Goriseta. Nagpanawagan sa publiko nga kung magreklamo kamo, ipot into writing ninyo, batok bala sa pamalakad sa Western Visayas Sanitarium General Hospital para madala niya sa congressional inquiry. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante ng mga panumdum. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 16 to 22, 2023. Sa sining Abril 22, Sabado, ang Valhalla Band ang natalana nga mag-unleash ang ila collection sa inyo paborito nga mga kanta in one great musical show sa Concert at the Plaza. Mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 23, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa La Tolda
Sa among adlaw, sumugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plus wala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero.
Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kagauman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o konlik sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo! Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon.
magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes, ukon Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakero na mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ng mga may bukas o kon guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya. Iloilo, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto, may special winner kita. Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ginawyatan naton sa Silimatineo ang pangalan sang winner sa special draw sang Silver Swan. Magabaton sang 500 pesos cash, 68 anyos. Siyempre, ang yan sining proof of purchase, why na sang iban pa, Silver Swan Soy Sauce, taga M. Locsin Street, Molo, Iloilo City. Congratulations sa kay Manuel Dumalag. Manuel Dumalag sang M. Locsin Street, Molo, 68 anyos. May proof of purchase nga Silver Swan Soy Sauce. Ikaw ang nagdaog sa special draw sang Silver Swan. Magabato na sang 500 pesos cash. Manuel Dumalag, congratulations. Nagahulat na diri sa imo ang 500 pesos nga cash nga imo siniiya nga premyo. Ang aton sining special draw, gintambungan sa aton nga FD representative si Ma Maria Gina Hukiko. Saluat, congratulations Manuel.
dumalag sang M. Locsin Street, Molo may 24 oras ikaw sa pag-claim sang imo sining 500 pesos cash special prize sa special draw sang Silver Swan Soy Sauce. 25 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa dalon ni Police Colonel Alinio ang iya sini quality investigation style strategy sa BCPO. Kay siya na ito mapungko bilang BCPO City Director. Si Bombocha rin sumagpaw. May follow-up report. Bombocha, sa report, please come in. Ginkumpirma Bombocha sa nga Police Regional Office 6 nga ining si Anay Iloilo Police Provincial Office Acting Director Police Colonel Noel Alinio amo ang formal na nga magapungko subong nga adlaw bilang City Director sang Bacolod City Police Office. Kag nagapati diri ang bahin sang Police Regional Office 6 nga maimplementar ni Colonel Alinio ang tanan nga programa sang Philippine National Police sa bahin sang Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio kaya Police Major Mary Grace Borio ang spokesperson sa Police Regional Office 6 iya ginpahayag nga subong nga hapon formal na nga magapungko ining si Colonel Alinio bilang City Director sa nga Bacolod City Police Office kag iya nga pagabuslan ining si Police Colonel Thomas Joseph Martir nga sa madason nga bulan sa Mayo maga-retire na ining si Colonel Martir. Ini mismo ang order Bombochampa nga ginpirmahan ni Colonel Winston De Belen nga head mismo sang Regional Personnel and Records Management Division. Ini ginpirmahan April 17, 2023. Kag ini sandig mismo suno man sa kay Police Major Borio sa mando ni Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco. Kung matandaan sang aton nga mga kabombo, October 12 sa nga nagligad nga tuig, nagpungko ining si Colonel Alinio bilang acting director sang Iloilo Police Provincial Office sang ginrelieve ni Brigadier General Leo Francisco si Police Colonel Adrian Acollador. Bangod sa pigado sini nga performance Bombochamp sa pagsolbar sa Sagunson, madamo nga insidente sang mga krimen nga nagkalatabo sa probinsya sang Iloilo kag isa na gani ang Estancia Massacre nga natabo sa Setyembre 14 sang nagligad nga tuig. Pero ang sang March 3, 2023 sini nga tuig lamang nagginbuslan ni Police Colonel Ronaldo Palomo ining si Police Colonel Noel Alinio bilang bag-o nga provincial director. Kag ini mismo si Colonel Palomo ya ang ginpili ni Governor Arthur Defensor Jr. Ginpili niya sa tatlo niya kapilian amo ining si Colonel Palomo, si Colonel Hervasio Balmaceda kag si Colonel Noel Alinio. So ang napilian amo ini nga tumandok sang Pasig City si Police Colonel Ronaldo Palomo. So amo ni subong suno kaya Police Major Mary Grace Borio nga sa karon pagkatapos nga buslan ining si Colonel Alinio sang March 3, 2023 gin-assign ng inianay sa may Regional Personnel and Holding Accounting Office sa Regional Headquarters kag sa subong gin-assign na bilang Bacolod City Police Office Director. So nagapati subong ang bahin sa Police Regional Office 6 nga naga-expectar sila nga ang tanan nga implementar nga mga programa sa Police Regional Office 6 kag sang bug-os nga Philippine National Police amo ang iga-implementar man kag ipakita ni Police Colonel Noel Alinio sa may Bacolod City. So yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Police Major Mary Grace Borio. So ang aton nga anay PD sang Iloilo Police Provincial Office so sa subong iga-designate bilang City Director sang Bacolod City Police Office talos sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir nga magaretiro na sa serbisyo. Okay, ma'am, ang ini nga order diin inihalin pirmado ini kanday sino ma'am? So ang order nato nagalin diri sa aton sa Police Regional Office 6 kay tungod nga si Colonel Alinio ang personnel nato kag na-assign siya sa aton nga Regional
personnel holding an accounting unit for the meantime. So under sa General Order number PRO6 GDDES 2023-2300, amo ini ang order no nga nag-designate sa kay Police Colonel Alinio bilang City Director sa Bacolod City Police Office, kagang kumbaga ang kakasman sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir as City Director kay magaretiro na ini siya. So ang ini nga order no, signed sang aton nga chief sang Regional Personnel and Records Management Division si Police Colonel Winston De Belen. Okay, ma'am, san maga-formal nga magapungko bilang City Director ining si Colonel Alinio? So karon sa hapon no, April 18, magahiwat kita sang turnover of command ceremony dito sa may Bacolod City. Okay, ma'am, ang after ini siya nga gintalusan ni Police Colonel Palomo bilang Provincial Director sang IPPO, ano ini ang nangin status ni Colonel Alinio bag-o mangin City Director subong sang Bacolod City? Right after sa pagka-relieve ni dito sa Iloilo Police Provincial Office, si Colonel Alinio ang gin-assign sa aton Regional Personnel Holding and Accounting Unit while waiting sang iyang designation kag amo na ni subong ang pagiging bag-o nga City Director sa Bacolod City Police Office. Ang aton nga RP-HAW no, kumbaga dira ginabutang ang aton nga mga officers nga kumbaga wala sang ginauyatan nga posisyon for the meantime, kaga while ginapangitaan sang pwede butangan sa ila nga base sa ilang nga qualification, base sa ilang nga mga credentials. Ang ang gina-expect naton subong di kay Police Colonel Alinio kay ti may bag-o ini siya nga assignment sa bahin sang Police Regional Office 6. So ang aton nga Regional Director, Police Brigadier General Leo M. Francisco no, ang nagasaligid sa bag-o naton nga City Director nga i-implement niya ang tanan nga program thrustman sa Police Regional Office 6 kag sang PNP as a whole. Nagapatigid kita nga ang pagpungko ni Colonel Alinio sa may Bacolod City Police Office is isa man ka way para nga mahambal nato no nga ma-implement ang mga guidelines ang aton nga regional command and at the same time ang aton nga national headquarters. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangintahayag ni Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sang Police Regional Office 6 Bombachang. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Chari sumagpaw. Good luck sa kay Police Colonel Noel Alinio sa bago niya sining assignment. Kabay pa nga ti ma-practice niya dito ang quality investigation kag makapadulong siya sa mga alkalde to nga may malagpad sining kadutaan. Ti amo nang performance diri sa IPPO mo. Base amo man na i-perform niya sa Bacolod. Galing iti city ito ay. Anyway, sa aton sining mga kabombo, base kung dito masangayan si Colonel si Colonel Noel Alinio. 33 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Check naman this time si Bombo Lindsay Bade, si Iloilo District or sa Iloilo 2nd District Congressman Mike Guriseta nagpanawagan sa publiko nga isulat nila ang ilan sining mga reklamo batok sa mga empleyado nga responsable sa hindi maayo sining pamalakad dira sa may Western Visayas Sanitarium and General Hospital agud madala sa congressional inquiry para nga once and for all mahatagan na sang katapusan ang nasambit sini karon iyang mga complaints batok sa mga empleyado dira. Ginapasweldohan tuod sa gobyerno pay magatubang iya sa mga pumuluyo. No? Do matsyag nila ya do ang ila sining sweldo halin sa
hari sang Zimbabwe. Duhay sinalabot sa mga pumuluyo, no? Sa probinsya sang Iloilo. I-check tabi si Bombolin Sibade sa iya siningang follow-up report. Bombolin, please come in. Nakitaan Bombocham kag nabatyagan mismo ni Iloilo 2nd District Representative Michael Goriseta ang hindi manami nga environment or working environment sa sulod sang Western Visayas Sanitarium and General Hospital. Inibangod nga ti on the spot nga nagbisita no si Congressman Goriseta sa nasambit nga ospital, nagigad lang gid tinaligdan lang gid nga si Manya Bombocham. So sa pagpakigaangot naton kay Congressman Goriseta iyaging pahayag nga ti wala siya nagpabalo sa mga opisyal no sa ospital nga mapadulong siya sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital kag sa iya nga paglibot Bombocham na batyagan niya na daw kaangay bala nga ti hindi komportable ang mga empleyado sa ilaya nga trabaho. Ginpadulungan sang mamalidha si Dr. Julian Dumayas, ang hospital chief, kag manginang opisina no sang accountant nga si Mr. Conrad Surongon agod nga ti maistorya ang ining problema sa tunga yan nila nga duha Bombocham. Pati sunod diri kay Representative Goriseta tagsa sa ila nagapati nga ti insakto sila kag wala gid sang may mapaiway sunod diri kay Congressman Goriseta. Kung ginaulikdan kun tani sang duha ang pagserbisyo sa tawo pahayag diri sang natungdan dapat nga ti makaistoryahanay sila sa matawhay agod nga maathagan ang isa kag isa sa ila Bombocham. Dismayado diri si Goriseta sa nangin sitwasyon sa sulod ng ospital bangod nga tinagakaapektuhan ang mga empleyado or ining mga sa idalom abi nga bahin Bombocham mga contract of service kay mga job hires nating iban diri sa ila tag 3 ka bulan nga ti wala ya makabaton Bombocham sang ilaya nga sweldo. Isa pa gid nga ginkadismaya sang congressman amo nga kon kay isa wala pa kuno sang bulong sa sulod sang pharmacy sang Western Visayas Sanitarium and General Hospital. So sa subong ginahulat diri sang congressman ang ining resulta sang investigasyon nga ginapatigayon sang fact-finding committee nga ginapamunuan ni Department of Health Undersecretary Camilo Cascolan sang nag-abot diri si Cascolan sa bahin sang Iloilo kag gin-check man ang sitwasyon sa sulod sang Western Visayas Sanitarium and General Hospital. Nagpanawagan diri ang natungdan kay Department of Health Region 6 Secretary Region 6 Director Adriano Subaan nga patungan ang ining problema sa ospital bangod nga ti ang Western Visayas Sanitarium and General Hospital Bombocham under ini siya sa Department of Health. Nagpangabay man ang mamalidha sa mga empleyado sa ospital nga isulat ang ilang reklamo ibutang abino sa dokumento kag kun may ebidensya man lang ya ipasa sa iya kung nagapati sila nga timayara gid manabi sa paglapas ang hospital chief, ang accountant o kung sino man nga mataas nga opisyal sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital bangod nga timabudlay para sa mamalidha nga dal-on ang ining mga complaint sa congressional inquiry kung lunsay hearsay kag verbal lang gid lamang. Yali bala pamatian nato na nanging pahayag ni Iloilo 2nd District Representative Michael Goriseta. Ginahulat ko lang kay mo man isa ako kapanawagan gani no sa tanan nga text sa nagareklamo sa akon nga ibutang na nila into writing kag butang man tanan na mga dokumento kag mga ebidensya bihabi no na kung nagapati sila na may ginbalabag ang medical chief kag hindi maayo ang pagpalakad sang hospital no kay kon tanan hearsay or verbal lang mabudlay para sa ako na bahin magdala ina no kun idalon na sa congressional inquiry no but as of now ginahulat ko lang kay nakasugilanon man kami ni RD Subaan na awaiting man sila no sa resulta no sa magagawa na result halin sa fact-finding team na gin-create man ni Yusek Cascolan. Okay, pero nakatry ikaw ko nga maistorya ang pihak nga bahin. Yes, ara ko to ligad daw antes Semana Santa. Nagbisita ako to on the spot gani no, wala akong nagpabalo. Ginlibot ko gid ang kutom mo sa gata ako kang nagadto man ako sa kay
Medical Chief Dr. Dumayas, Dr. Judy Ann Dumayas, nagtinir ako to sa iya opisina, kag nagkadto man ako naghapit sa accountant no sa kay Mr. Conrad Sorongon. Kag duwa sila kung i-analisa ron ko wala gid sila hindi gid wala gid sa mga paiway no kay ang isa kag isa nagapati nga insakto sila no. So ang ginalantaw ko na kag na ulikdan is amo na ang serbisyo nga kanugon katama no kung saan open ni masulbar kay wala gid sa may nagapaiway kay kung tani man lang no kung duwa ni sila mag-intindihanay kay maistoryahan gid no hindi na ni mag-amo ni ang sitwasyon kay kung maggadto ka sa ospital ang environment na daw may ma-feel mo gina daw hindi komportable or nami ang trabaho ang nagalubra do hindi nami ang working environment no so, hindi man ko naluyag kag gusto matabo ilabi na gid sa mga hindi pa regular no ang masami na mabatian ko na tag 3 ka bulan wala man gyapon makabaton sa ila sweldo terminang delayed no delay ang sweldo kag mayara man report na ang pharmacy wala bulong or wala bulong sa sulod sa ospital pero may sila palapit ka kadto sa opisina kung gapangayo bulig na mangayo magbakal bulong na so daw makita ko bala nga kadamo na gid sang reklamo kag problema sa ospital pero amo na no ginahulap na lang no kay niara man sang investigasyon hindi man gusto pag i-hamper or pag pangunahan man kag kabay pa tani sa madali na tion mahusgara na ini kag patungan kay under ini sila sa DOH no Department of Health ako na panawagan man ako kay RD Subaan nga dapat patungan na gid ini no kung hindi matapos ini nga bulan no or by next month sa May sa Mayo kabay pa na masolusyonan na ni ang problema sa nagabalik-balik lang kag wala gauntat ang reklamo pati sa Western Visayas Sanitarium. Nabatian Bobo Cham si Iloilo 2nd District Representative Michael Goriseta sang aton sa mapakigaangutan. So ang ining mga reklamo sa mga empleyado halin pa niya tinalikdan pa nga tuig Bobo Cham nga may mga contract of service, job hires, mangin mga regular employees na nagaka-delay pa yang ilang sweldohan ay bangod sa sining problema no sang duha ka bahin abi ang medical chief or hospital chief kag manginang accountant ya sang hospital bombot sa mayara nga tip aligasyon nga ginapadelay ko na sa accountant ang ining pag-process no sang ilang sweldo sa kining mga empleyado pero nagapahayag man kag ginapanginwala man aya sa accountant ni Mr. Conrad Sorongon bombot Cham kung sa diin yang gipahayag ngati ang ining mga papeles bombot Cham nagaagi man kuno sa insakto kati kung may ara sa mga kakulangan syempre ginabalik din man aya sa bahin sang hospital chief bombot Cham amo na gani nga titubtob subong wala pa nakahibalo si Congressman Goriseta kung sino gid bala ang may ara sang insakto or matuod nga paathag may kantanan sa sining problema sa sulod sang sanatorium since nga titag sa tagsaman sa ila may nagkalain-lain man nga bersyon Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Ang pinaka-the best siguro nga solusyon sina dire kay kung mangkuton mo ang accountant, kung mangkuton mo gani rather mampisa kita sa mga nagreklamo Ang problema is between the accountant kag sang hospital chief. Ti mangkuton mo ang accountant, tudlo yaman kay hospital chief. Mangkuton mo si hospital chief, tudlo yaman sa kay accountant. Now, ang ako nakita nga solusyon sina dire, Congressman Michael Goriseta sir and Director Subaan, no? I-overhaul ang mga opisyal sang Western Visayas Sanitarium and General Hospital. No? Kung ang diferensya, why isang may mako kung sino may sala, nagapinatudlanay, kakso ng duwa Kakso ng duwa. Kung si Congressman Michael Goriseta pa,
hindi na healthy ang working environment. Kag ang ginaobrahan sini nila isa ka ospital nga nagahatag sang pagtamod sa kinahanglanon sang pumuluyo kon ikaayong lawas na ang aton sini nga pagaistoryahan. Ti bangod sining konflikto karon sa tunga sang chief of hospital kag sang accountant, maapektuhan ang mga empleyado, so hindi na makafunction sang gusto. May mga reports gani nga wala na iya sang bulong sa tawag sini gani sa pharmacy sang ospital mismo. Ti ining mga gina-cater nga mga pasyente dira sa may Western Visayas Sanitarium General Hospital, mga pigado. Oh? Ti mahatagan pabala sang hustong healthcare ang mga pasyente dira kon ang mga empleyado, ang mga opisyal nagailinaway. Ti mas maayo pa nga kakson ang chief of hospital, kakson ang accountant, kag islan sang bag-o. Kung amo lang kung tani na kahapos, ti amo nang pinakamaayo nga pamaagi. Para nga once and for all, masulbar kag mauntat na ng problema dira sa may Western Visayas Sanitarium and General Hospital. Kay mientras tanto, ara na dara sila, magabalik-balik kag hindi mapatay ining nasambitan karon iya nga problema. Ang nagasuffer ang mga pasyente. Lakip na dire ang kalabanan sang mga empleyado. Tidin kay mo ya kakita, pulaw bugtaw ka, 3 bulan, di ka maswilduhan. Ano ay kamay ginapakaon? Ano wala kaya nagakaon ng empleyado? Mabuhi ka na ya sa igham. Amahan mo lang na kung ginagutom ka, gahirap sulok-sulok mo. Amahan mo lang sina. Hindi na ya pwede. Oh? Ganyan mo na iya ang aton sining Swiss-chon. No? Kakson ang chief of hospital kag ang accountant. No? Kay ti mangkuton mo kung sino ang problema, itudlo sang isa sa isa. Nagapinatudlanay pero nagasuffer iya ang operation. Nagasuffer ang mga pasyente. Nagasuffer man ang mga empleyado. Wai iya sa chief of hospital, wai iya sa nga accountant, nga kon hindi iya maswilduhan ang mga empleyado dira 3 ka bulan, sila iya tubod lang nagyagyapon. Makaswildo man sila gyapon banwa. Ti unfair sa mga nagatrabaho dira. Nagapulaw bugtaw, ginabutang ang kaugalingon sa risgo nga posible basi kung malatnan sang kun ano man nga sahi isang makalalaton sini nga balatian. Pagkatapos iya nga tition sang inog sweldo, why sila ya batonon ni yabok kay may konflikto si accountant kay si chief of hospital? Hindi na iya husto. Ha? Sa aton sila makabum, pating operations nagaka-apektuhan na kay wala gani bulong sa pharmacy, sa sanitarium. Oh. Tiyamakon mo na ang halit. Nahalitan iya ang mga pumuluyo nga ginaserbisyuhan sinang government hospital, nahalitan man ang mga empleyado bangod sa konflikto sang pipilalang dama, sang pipilalang dira kamay mga mataas ang ihi. So kung ako yung pamangkuton, kung amo lang sina kahapos nga magsulbar sa problema, and then, amo na oh, isla ng chief of hospital, isla ng accountant dira para matapos ng problema. 49 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. I-check ko na this time si Bombo Angel Tan. May kantanan sa pahayag man ni City Councilor Rudolph Ganson sa kay Councilor Janiang nga tani ko tutukan man ang kung ano lang balang sakop sang iya sining
committee ba? Kag ining pagpaminta kuno sa mga signages niyo sa aton sinima dalanon, just like abisang pedestrian lane, why kuno pulos suno kay Councilor Ganzon, kay why man ginatuman sang publiko. Si Momo Angel may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Standby sa aton sining mga kabombo sa detalye karon sa mga balita nagikan sa may Iloilo City Hall. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham, gintuad ni Councilor Rudolph Ganzon na usik sa tion, kwarta kag pinta ang ginahimo siyang District Engineering Office nga pagpaminta sang mga pedestrian lanes sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Ganzon, iyaging pahayag nga nagakadapat ma-redefine ang ila polisiya nga basta national road, pamutangan lang o kunpintahan lang ang mga pedestrian lanes. Suno sa konsihal, do kakaradlawan man nga mabutang kag mapinta sila sa pedestrian lanes, considering nga national road ini Bombo Cham, tapos ato bangay gid lamang man nga balay kag wala man mostly sang main nagagamit nga mga tawo sa pedestrian lanes kana Bombo Cham. Nagaplano man si Councilor Ganzon nga tawgan ang District Engineering Office kung magpatigayon na sang committee hearing regarding sa pag-revisit niya sini sa ordinansa regarding sa mga pedestrian lanes diri sa may syudad sang Iloilo, pag-istoryahon ano ang basihan nila sa pagdugang sang mga pedestrian lanes. Nagpahayag man ang konsehal nga mahimo o kung nahimo iya ang tanan anay o kung antis nga patigayonon ining diya nga liko kay nagkonsulta ini siya anay sa proper nga mga komitiba, nag-coordinate si Councilor Sadfrey Cabaluna nga chairman sang Committee on Transportation kag naghimo man sang iya mismo nga research Bombo Cham. Kag at the same time, nagpanawagan ini si Councilor Ganzon, si Councilor Jania nga bilang chairman sang Committee on Engineering, Construction and Public Works nga mag-coordinate si Councilor Cabaluna agud ma-address together ang traffic kag public works diri sa may syudad sang Iloilo. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Rudolph Ganzon sang aton ma-interview. If may kulang dugangan, allowed na sa aton national law. No? Ang simbahan, eskwelahan, ang mga hospitals. May mga suggestions ako kung diin dapat. Pero kung nagdululuble, hindi man dapat. Pero kung hazardous sa area, dapat wala gid. So may gina-finalize namon and we will amend that ordinance. I spoke already to the mayor. Ang banya si Stujoy, patawag ta sila. Patawag ta ang traffic, patawag ta sa police, ang LTO, kung ano da, DPWH, kay sila na. So we will, I have the blessing ni mayor na mo. Mayor, i-review ko ni ang ina na area, lalo ng diversion. We will amend it, maybe add sa iban, retain ng iban, takoson ng iban. So we don't know the total numbers if it's gonna be more than 30 or less than 10. Ang proper. Pero ang aton ginaproteksyonan naton, ang aton commuters, ang aton pedestrian na gatalabok dira, kag ang aton na mga drivers. You know? Kaya hindi man tapidi na pro pedestrian, pro muna, because ang dalan gina-share. Ang dalan is a national highway. So dapat fair kita. Kaya karon may maipit, may madisgrasya. Sino ang may right? So we have to fix this. Sa pag-aton pagsapol na pag-committee hearing when this is already here, or maybe I can call them also kung ano yung basihan nila bala. Nagapamintura sila. It's so funny, no? And do kalamutan na gid. You know, ang term, I think it's right. Sa street namon sa San Antonio, because it's a national road, they are siguro sa lahi nila, ng national road dapat may pedestrian. I don't know kung wala ko pa nabasa na. Inga, pintura sila sa balay lang, agpiyak balay sang parinti ko. And in San Antonio alone, I can siguro count 4, minimum of 4 pedestrian lane sa street lang na yan namon. So I think they should define this. Di just because na kay national road siya, mutangan na siya pedestrian because a requirement. Di balay na ya. Private na. Ang tabok mo to, pila lang ka steps man. Di, mambo ko, tinga may pedestrian na, impunduhan ko.
Di sir, amo man niyan bas amon butangan pedestrian mo ti sino matabok da kay pader na. Pader kag pader sino matabok? Ti do waste of time, waste of money, waste of paint, waste of effort sa aton ng mga trabador. It is a national mandate. Ti pero butang taman sa lugar because hindi man tanan-tanan na streets nato para Rios. Gimbutang na guro national para ang budget national. Pero hindi na yan tungod na national kay highway Galabayda. Amo na ang mga dapat nato ng taon kay i-check kay kanugon sang effort na mapintura kita da. And gasala, we are not educating the right way sa aton motorist. Butang mo da pedestrian. Oh, karon kay si Lola, tiya gusto niya magtabok dira. Ti hindi pwede kay private na area matabok ka. So it's not for the convenience of one. We're doing it for safety first. Safety first again. Hindi lang yan sa pedestrian, sa motorist man. Para kabalo sila kung diin sila mabahar. Gapati ko nati we'll do our part. Hindi tayo na mag-judge lang sila. Putangan tabi. Educational na mga tarps, reminders. Amat-amat, maybe we partner with the schools na to educate them. LTO to strict gid na implementation na kung hindi ka tuon, hindi ka kapasar. Ito sila yung problema sa dalan. Pero sa aton man part sa barangay, this is not just the government doing it or the agency per agency. Buligay ta. Kaya kung ang inyo pumuluyo maipit, dagan mga magapos sa gobyerno. Pero kung maghipos ang takag hindi na mag-campaign dira, ano na lang na aton man? Ano na lang na obrata man? Okay. And again, I think that's Councilor Johnny's also. Basta nalipat siya. Iyan na guro komitiba mo. Not ang traffic ha. Pero I think iyan na moral recovery, engineering, construction, and public works. Maybe you should focus there. Or I urge and encourage him nakadamo sa problema sang aton na ma-address dapat sa komitiba niya. So maybe buligan niya man si Councilor Sedfree sa traffic na not all put the pressure and burden and sa aton na mga traffic enforcers, but also hand in hand by giving them na wala lubak, wala amoni, wala spaghetti wires, wala, I don't know. Kadamo guro dapat na mabuligan gid naton. Maybe masin yung ma-introduce naman na kay Councilor. Bombo Cham, nabatian siyang mga kabombo naton si Councilor Rudolph Ganzon. Ako nag-agree ako kay Councilor Rudolph Ganzon sa sining excessive nga pedestrian lane. No? Kay i-revisit yaman na, ipatawag yaman or matawag siya sa Iloilo City District Engineering Office, ti mas mayugid nga may istoryahan ini nila. Kag kung mag-inistoryahan na sila dira, ti present man kung tani, si Kagawad Janiyang, si Kagawad Sedfree Cabaluna, kagang iban pagid sini nga mga opisyal naton para nga isa na lang bala kay istoryanay kay karon ang guaya sina Councilor Doron. Bala mo kung anong Councilor Doron? Ano na Bombo Cham? Oh. Ang dumduma mo to sang preventive maintenance ang flow water from March 31 to April 6. Nag-untat sa pag-supply sa tubig kay may preventive maintenance. Ti sanggin pamangkot siya. Hambalya siya, oo, balaan ko na nga nagsugod na supply ang flow water, no? Not the exact statement, but ang punto niya nga sang March 31 nagsugod na kuno iya supply ang flow water sa tubig. Amo na ang resulta sa ambot ko na nung plastada, no? Hindi lang gid siya galing iti public utilities. Siya ang committee chairman sa public utilities no? Araw-araw ay gid may nakapabalo sa iya, ay gid may nakautik kay Councilor Doron na ano man, anong sistema. Amo nang hindi natuluyan nga matabo
kag pananglitan nga kung may mga pagatutukan gid man iya nga mga pag-revisit sa isa ka ordinansa, ma-amend sa ordinansa nga mas pasanyugon ini, mas stiffer ang penalty, tinagatambong tani kun ara tanan bala nga mga opisyal naton sa syudad sa nga Iloilo para nga damo ang paminsaron, damo makatubong, mas maayo ang madihon sini nga mga pagsulundan. Buligay bala kay iban sila na nagakanya-kanya amota. Anong bot silingon sinisang iban iya nga mga konsyal nga nagakanya-kanya kag nagamatumato kag naga kung sa ano pa bala lapaw na saya sining teritoryo? Of which why man na ginadumili dira. Pero ang punto naton, buligay kung tani aton sining mga opisyal. Kung anong maayo para iya sa syudad sa Iloilo. Kaya ti, amo nang isa sa mga rason kung nga ginpili sila mo. Kay nagapati ang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, nga pananglitan makapungko siya as city councilor, may bulig siya sa syudad in terms of legislation para nga mas mapaayo pagid ang syudad sa Iloilo. Ti karon kon nagapinatudlanay, nagapaindis-indis, nagapatayong-tayong ihi aton sini nga mga konsihal. Tapos ang iba niya mahipos lang, ma-attend lang niya sa sesyon, mapuli, malagaw-lagaw, mabrubakasyon, ti inutel. Ina, Bombo Angel. Jel? Bombo Cham ko pamati mo ko Japon sa imo Hindi ka man nakigsakon, di ba? Why na pulos nga magsagad sila kapinatayong-tayong ihi dira, tapos ang iban nipos-ipos lang. Tambong lang sa sesyon, kapi-kapi lang na balaan nila. Sus Maria kagusip po. Why hustisya para sa mga taxpayer, sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo? Actually, Bombo Cham, sa pahayag bala ni Councilor Ganzon, nagambal ini siya. Siya mismo nagambal siya nga sa pag-revisit niya sining ordinansa regarding sa pedestrian lanes. Siya anay mismo kay syempre out of his league bala kay sa komitiba niya bala Bombo Cham. Ginpamangkot anay niya ang alkalde, kumbaga may proseso ini siya ginsunod. Ginpamangkot niya ang alkalde, nag-checkya kay Councilor Sadri Cabaluna ano ang pwede mahimo, ano ang pwede masoryahan. The same time, nag-amat-amat ang siya storya sa mga proper man nga mga ahensya before nga i-implement ang kung magpasar sang iya amendments regarding sa sining ordinansa Manila Bombo Cham. Kag so far subong gina-finalize na nila ang kung pila kabilog man ang i-retain nila dugangan buinan nga mga pedestrian lane so far mainly gid sa may area sang diversion. Kag naghambal ini siya nga siya mismo nag-conduct na isang research niya before nga ipatigayon ining pag-amyendar man sa ordinansa nga ni Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Angel Tan. Amo ni ang panawagan sang pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Nga nagakadapat mangin mapinuslanon ang aton sini nga mga konsihal. Tungdan nilang ila sini nga trabaho sa pagdihon sang mga pagsulundan, mga ordinansa nga mapinuslanon at the same time very advantageous sa pumuluyo. Ako nagapati man ako sa hambalanon nga you cannot please everybody, pero mas maayo iya nga majority ang maka-agom sang bintaha sang sa ang majority amo iya ang makaangkon sang pagkadismaya kag disbintaha. Ti sa subong sa ginahimo sa aton sini nga mga konsihal, kung may mga kayuhan man sila nga ginahimo, well, bintaha ina para iya sa mga pumuloy sa syudad sang Iloilo. Pero ang padayon nga paghipos, pag-inapa, kag pagpakita, pagtambong sa sesyon, kag bayaw-bayaw kamot,
disbintaha ina para sa mga pumuluyo. Ang pagpaindis-indis sa pagpasar sa resolusyon, ordinansa, or whatsoever, disbintaha man ina sa pumuluyo. So kung wala man lang kamo sang kayuhan nga mahatag iya sa pumuluyo sang syudad sang Iloilo, pangita kamo sang iban sini nga pamagi, hindi man ako makasugo sa inyo nga hipusan nyo na lang inyo baba, kay ginatukso ko gani mga nagipos-ipos lang day. Why nagasweldo sa inyo mga taxpayer sa syudad sang Iloilo para lamang nga mag-attend kamo flag ceremony kada Lunes kag mag-ibid-ibid tupad dira sa ni Mayor Jerry Triñas kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganson? Why man kamo ginasweldoan para lamang nga mag second demotion kada sesyon kay mas masangkad kag dako pagid ang inyo nga responsibilidad. Tikon amo ba lang na madalas ang utok nyo, kahuluya. Kahuluya. Nga magkonsihal kada, tapos ang imo siniobra, attend ba lang flag ceremony kada Lunes, tupad-tupad kito kay Mayor kag magpa-picture, tapos ipost sa Facebook page ni Mayor. Tapos kada sesyon, attend ka lang kapi-kapi, alsa kamot, kauluya. Kung ako kung na magwaguas balaya. Mahuya ko sa kung pilaman ka, gatos kalibor, kamilyon. Gatos kalibo lang, no? Kung pilaman daya ka gatos kalibo, nga pumuloy sa syudad ng nabuto ko, mahuya ako sila sa ila. Ang akon guro mas, hasta sa buhok ko. Muna akon, babunit na lang ko, tapos yung mata ko na lang nakikita, hindi gani, ang na bla, ang paper bag na bla, no? Duman yung sa una, ang ginasulob sa mga, sa mga kimpitay, mga kimpitay, ito bla, sa simpo hapon, na suluban na sila kasako, bayong nga may buho, tapos kaya matudlo siya, sino di ang ispiya sa mga Pinoy? Sino ispiya Pinoy? Ino todo, muna angay sinyo, pakabal ang ubra nyo na. Huwag mga mga ubra. May ubra pakabal gani. Ano ka manimot sa man? Labaw naging kita sa Latin. Subo nga pagpalayag sa bumuha na iso. Itong iba na. Iban, buwas naman. Kita sa Gyapon, same time, same station. Dari sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Ko po naman sa kay Tita Regine. Isbombo Chama Blanco, Hover, gabilin sa imo. Sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 16 to 22, 2023. Sa sining Abril 22, Sabado, ang Valhalla Band ang natalana nga mag-unleash ang ila collection sa inyo paborito nga mga kanta in one great musical show sa Concert at the Plaza. Mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 23, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa La Tolda sa among adlaw, sumugod alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish,
poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud madetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas ang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa? Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS kung maggamit sang syringe ukon ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso ukon bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente ukon kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning ukon paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tig-ilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon.
Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakap. Sa inyo mga kabombo, happy Tuesday! This is Tita Regine and time na para sa kahapon lamang program. So welcome sa tanan natin dira nga mga suki, sa aton nga mga KLP lovers, sa mga OFWs naton, sa mga newfound friends. Hello, good and welcome diri sa kahapon lamang program. Sa mga newfound friends naton, I hope one of these days mangin letter senders na kamo and we would be enjoying reading your stories diri sa kahapon lamang program. And thank you sa mga letter senders, sa mga listeners naton who have been telling their friends, makilala nila nga magpadalaman diri sa kahapon lamang program.
So salamat gid kag sa inyo man sa imo dira mismo nga kasaysayan basikon may isog mo nikaw sa last time nga gin-share mo diri sa aton or may bag-o ka gid dya nga i-share diri para sa KLP. Pwede gid i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Dira nyo lang i-email and then ipadala pwede man sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hindi ta na pagpadugayon, ha? So, let's all get settled. This is Tita Regine. Once again, welcome sa Tuesday edition sang kahapon lamang program. Ari ato ang bahanon para sa inyo tanan from Cookie Zamora. Ikaw na kaya? Mayong hapon. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawakas. Oh, yeah. Cookie Zamora, ikaw na kaya? Oras naton, 26 minutes after 2 o'clock. Again, ini si Tita Regine. Ari na ang atong first story diri sa KLP. Gina-share diri sa aton ni GD sa Segundo Distrito. Kag nagapat-text din si GD nga kon when kuno naton basahon, i-inform tagid siya. Na-text ko siya, na-inform ko siya, naka-reply man siya. So good afternoon gidira sa imo GD. Here's your story. Nagasiling, Dear Tita Regine.
First of all, I want to greet you, Tita, a pleasant afternoon. And of course, sa Tagpalamati, isang sikat nga programa sa Bombo Radio. Wow. Tawag ako kay GD. Hindi ko tuod nga ngalan. Sa 2nd District, 21 years old, female. Kompleto, no? Ang akong kasaysayan, Tita, is kung paano ako nangin malipayon sa luyos ng isa katawo nga hindi ko palangga. Ha? So, Tita, at the age of more or less 14, nagtuon-tuon ako migo-migo, Tita. Wala pa ko ka-graduate elementary. May first ko nga namigo online. Sang time nga to, Tita, hindi ito uso Facebook, tapos ang cellphone ko, keypad pa, Nokia, to be specific. Abi mo, Tita, ang panghampang lang tong ako niya. Nag-last man kami 2 months kay ti Papi Love kun sila pa. Ti wala gid nakabalo akong ginikanan kay tita si mother ko gaobra sa district sang Iloilo City, then si father ko ga workman sa construction sa city man. So balik kita, Tita, wala kami naglawig sang BF ko sang time nga ato. Actually, layo man to siya, taga Rojas. Bali pinalagpat lang to nga dial-dial akon sa keypad ko nga cellphone, and out of nowhere, nagring siya. Then nasabat. Amo na to. Pero as I said, Tita, nag-break na kami to, then nalimtan ko na to. And the next thing that happened in my life was nagpa-enroll na ko grade 7. At that time, I met my circle of friends, and ang friend ko nga na happens to be my kababata. So, bali, Tita, tatlugid kami nga mag-best friends. Ang best friend ko is girl and gay. Ang classmate ko nga girl is may ka-text na siya always. And doon hisa ako kay to si nga mag-smile-smile, tapos sige type niya sa CP niya nga Nokia nga touchscreen. Ay gali, imo, Tita, ang ka-text na is ang pakaisa ka crush na nga nag-uli halin sa Pasi. Always sila ga-text sanay kag kun, Tita, uso sang time namon nga magtapos buhi halin sa eskwelahan. Gahampang kami sa talamnan. Bisan ano lang nga hampang. Pero, Tita, siya gapabebe. Ito siya sa isa ka lalaki. Then, nakagawian na namon sa best friend ko nga tapos panyapon, mga best friends ko nga tapos panyapon, matambay kami sa sulod sang talamnan kag magdala pagkaon. Then, Tita, sang gahulat kami sa best friend ko nga gay sa iya. Upo dyan nagali ang ka-text niya. Always, ay gali, Tita, kami nga mag-best friend is lapitanay lang na kami balay, pati ang ka-text niya. So, Tita, na init-init naman ko sang gay ko nga friend. At one time, ang friend ko nga girl, nakitext sa CP, sang gay friend ko, kay naubusan siya load. Ay gali, Tita, ang gin-text niya, isang textmate. Suddenly, nag-reply na siya. Pero wala siya kabalo, kaya wala sang gay ko nga friend ginsugiran. Kasi, as I have said, Tita, bad trip kami mo. Ginambalan ko friend ko nga gay nga, kuhaan ang burya. Ang GA ko nga friend, Tita, gintauya man sakon. Muto, gin-text ko man to eh. So, in short, Tita, nangin textmates man kami. Ha, ha, ha. Tita, I am sharing my stories tungod gusto ko lang na ibalik-balikan ang inagyan ko. Kaya matay home na lang gid ko sa kabuangan nga nahimo ko sadto. So balik kita, Tita, nag-textmate kami until one day, Tita, na fall na lang gali ko sa iya. Kag amuman siya sa akon kuno. Ay, Tita, Diyos ko, wala ko gin-expect nga ang simple nga hi, hello, mauli sa I love you and I miss you, Tita. Haba. Mamo Omel, ligo background, please. Thank you. So, Tita, nagkarelasyon kami and aware man ang friend ko sina. Kay gatsatanay sila, Tita. Kay isa, Tita, gaselos man ako pero sige na lang, kay explain nila. Wala man sila kuno gusto sa isa kagisa. Ang iya lang sang friend ko, kano, nga mapaklose siya sa cousin sang boyfriend ko, which is crush niya. So, Tita, naglast kami sang BF ko 2.5 years, Tita. Sa una, tago lang relasyon namon kay hindi boto si father ko sa iya. Kay wala obra, kuno pa sa good lang. That time, Tita,
So naging kami is 27 siya, then ako 16. So tita, until nagtabo-tabo na kami, kahit hindi kami legal. Grabe no, ano nila nga legal, inabalang open sa both families. So amo na. So hindi kami legal sa parents ko. So ang nahimo ko tita, mahimo ko kano project ko, then makadto ko sila or di gani makadto kami sa lugar nga wala makakilala sa amon kag tuna namon nahimo ang kababalaghan tita. Ay hala. Kay palangga ko siya and palangga niya ko. O Diyos ko. 16 na gayon mo ka na yung kababalaghan. So nag-last kami tita then one day tita nag-text sa akon ang cousin sang PF ko nga crush sang friend ko nga makadto ko kano sa balay sang gay ko nga friend which is sa pihak balay namon. Tiyambal ko wala man da si Agi, naglakat to siya kahapon. Tiyambal niya sa akon, kadto lang jabla, kay may hambal ko. Tita, friends man kami. Nag-go ko dira, lang ko nag-agi. Nag-go ako, dira lang ko nag-agi sa kusina namon, kay galuto ko sang time na ato. Tiyambal ko kay papa ko pa. Lihog ko anay sa naluto ko, kay makadto ko kay Agi. Tiyambal ya. Oo, butang lang da. Kay close din kami, sang Agi ko nga friend. Tita then, family friends man. So, okay lang. Tinagadto ko, tapos nabalaan ko ato gali. BF ko. Nga, la ko ga-text ko sa iya. Tingala ko, no, nga, ga-text ko sa iya. Wala siya ga-reply. Ay, gali, tita, nakita ko man niya, balay sang gay friend ko. At to ang chinela sang friend ko na girl. Siguro hambal ko. Kasi parehas lang. Pero tita, wala akong in-expect na ato sila sa likod, sa dulom nga lugar, gaupdanay. Tita, sa nakita ko to, gusto ko na lang gid nga mag-disappear. Kasakit, tita. Sakit. Nga BF mo, kag friend mo, gaupdanay. Nga aware man ko nga dati sila gateksanay and gamit up. So nasampal ko na lang gid BF ko. Bisan siya, kibot man siya, sa presence ko nga ato ko to, titita kasakit gidya. So nag-walk out na lang ko. Then pagka morning, may klase, wala ko ginasapak ang friend ko nga girl. Ang gay ko nga friend, ginsugidan ko. Pati siya na shock, wala siya kabalukon, paano niya ko i-comfort? So gintawaan niya ko anay time, kay kilala yagid ko na kung ano ako mainit. So gahipos-hipos lang siya. Until tita ang friend ko, ginkumpronta ko. Then, nag-okay man kami. Pati BF ko. Ano mahimo ko? Palangga ko ang migo ko. Yes, tita. Naging manhid ko. Naging okay kami sang BF ko. Then, may natabo naman sa amon liwat. Until tita, nag-decide na siya mapamanila. But before that, nagpuli anay kami sa ilalugar. To meet his parents, then okay man. Pero family side ya is di ko gidjabet. Pero tungod palangga ko siya, ginsat aside ko na lang. Until the time has come, mapamanila na siya, may obra ko no, tinagpasugot na lang kay kuno para sa future namon. Tita okay kami, pero after 5 months, ato siya sa Manila, naging cold na ang treatment namon sa isa kag isa. And then nakipag-break siya tita. Kasakit gidya sa part ko, pero nagpasugot naman lang ko Then after a year, nagbalik naman din siya sa Iloilo. Nakibot na lang gid ko tita, na nagbalik siya, kang naghambal, palangga igid ko kuno. Tinagbalikanay kami tita, kaysa tuod lang, palangga ako man siya. Pero tita, nag-abot naman ang nakahadlukan ko. Nagpuli naman siya sa ila. Hasta nga nag-break, ragid kami. Official. Gina-reach out ko siya, pero cousin niya nag-text sa akon nga hindi na kuno ko sagi try reach out sa iya. Kay break na gani kami. Abi mo tita, sa na-receive and nabasa ko to ang text, dogin ba siyahan ako sa isa ka balde nga cold water nga may ice cubes pa. Sa kasakit. Oh, grabe nga pain gali, no? Galing nga cold water, kundi may ice cubes pa. Modo ka namin imno, no? Ini nga mainit nga panahon. So, mo to, tita, halinan, wala na ako nagseryoso pa sa mga naging migo ko.
So, migo ko, migo dya, break to, date dya, date to. Until tita na-meet ko ang seaman kong amigo. Habang niya single siya, tita din seryoso ko siya, sang time nga to. Tungod the way siya mag-approach. Then, ga-date-date kami, kagapabugnaw sa malamig na lugar. Wow. Kung magpanaog siya, tiga muna kami. Then, always siya may time sa akon. Ay, gali tita. One day, nagtawag ko. Then, sangin sa bat niya, nabatian ko nga limog sang bata. Hambal sang bata. Sino na pa? Si mama na ina. Wow, tita. To ko naman nga ginimo niya ko kirida. Yin pa ako ko gid siya tita. Kuno, bulaganay na sila sang asawa niya. Then, kung ano pa, ti ako man, nga GA, tita nagpati man ko. Haste wala na siya nagbalik, kay nag-lockdown. Hindi na siya pwede kasakay pa. Te, muto, nagtambay siya. Then, na-stuck sa Manila for 2 years. Hasta nga nadulaan ang kami communication. Ay, gali tita. Gin-block niya ko sa FB account niya. Di kay may isa pa kong nga account, muto gingamit ko. Gin-stalk ko siya. Ay, tita. May lain naman siya nga bayi gali. Kasakit, tita. Kaya taniging prangka niya na lang ko bala. Hindi nga ginimo niya kuya panakit butas. Kundiin, gaseryoso na ko, tuntuho naman ko. Sa tanan nga naging migo ko, wala gid closure, tita. Hasta ang naging ex ko, may mga bata na. Pero tita, I was 17 sang na-meet ko ang lalaki nga nagpabag-o kung ano man ako sadto. Tita, tawagon ta lang si Dan. Ini si Dan, tita 36 siya. And ako naman 17. Nagkilalahay kami diri man sa among nga lugar. To cut the long story short, naging kami. Kay foreman siya sa ginaobra nga building diri man sa amon, nalapit balay. Then, maagyan ko man before magkadto sa school. Tita, wala gi ko nayaluyag sa iya, tita. Wow, daw bata na kasabad magpangaluyag. Natak-an ako, masakitan pa. Sa sige-sige nga sunlog sa mga upod ko niya, sa sige-sige nga sunlog sa mga upod niya sa obra kag sa mga best friends ko. Naulog man buot ko sa iya. Abi ko, tita, SAS lang. Lagas niya. Pero tita, nagsala gid ako, tita. Seryoso gid man siya sa akon. Tita, kada mag-date kami, wala may nagakatabo sa amon. In fact, makaon lang na kami o road trip lang. To ang time nga na-amazed gid ko sa iya. Hasta, nakibot na lang ko, nagkadto siya sa balay, kagintubang ginikanan ko. Tita, I didn't imagine nga may laki pa nga amo sini. So tita, after ya gintubang ginikanan ko, then, ginpakilala yaman ko sa pamilya niya, then tita, naging legal kami. Both parties. Na, amo ni sumuno, mga yang, amo na namin nila nga legal sila. Meaning sa legal, na open a relationship sa both families. Or sa family. Okay. So sa ila, both parties ko, no. And we're happy for that until the main thing happened. Ikaw, ha. Always give me happening, ha. We enjoyed that night. And tita, si Dan gali, breadwinner ng ila pamilya. Siya ang agot. And ang tatlo yung kautod, may pamilya naman siya. Or may pamilya naman. So siya na lang ang wala, tita. So, ang relasyon ko kay Dan, gapamatuod, nga hindi ang inagyan ko, ang ginbasihan niya. Pag wala niya ko ginjudge. So, tita, malipayon kami ni Dan until now. Kapamatuod, nga hindi hadlang ang edad sa tawo, nga gapalanggaanay. Tita, kay Dan ko lang na experience ang unconditional love, understanding, and sacrifices. Bisan nga bata pa ako kaysa sa iya, yes, damo ga-amazed, pero at the same time, damo man bad comments. Pero ang bad comments nga ato, ginahimo namon is, gina-turn namon into a positive one. Yes, damo naman kami inagyan sa nagka-COVID, nadulaan siya obra, pero tita,
for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, until tita, ga stronger and ga stronger pagid relationship namon. Very loyal gid kami sa isa kag isa, and even ano kasako, may you and me time gid kami na sa isa ka adlaw. It's either malagaw or makaon nga kami lang duha, or just kapi-kapi lang, as long as kaintindihanay kami, kagapalanggaanay, that's enough for me. Tita, sa tuod lang, I must say nga this is the man I want to live for. Grabe nga linya. Kami ni Dan, tita, is turning 4 years na this year, and he is 40 and I am 21. Ang 19 years nga age gap namon is nothing compared to the love and happiness that we offer for each other. So tulad tita, sige eskwela ko sa isa ka university, diri man sa Iloilo, 3rd year this July, taking BS Hospitality Management, and siya, sige man obra niya. Yes, dugay-dugay naman gawa nga hulat niya sa akon, pero always niya nga ginahambal. Di siya magsawa kahulat sa akon. Hasta makatapos ko. Labay lang tita. Sige, labay lang. Joke lang. Labay lang tita, ang best friend ko galing nga gay. Gay eskwela man siya sa isa ka university, diri sa Iloilo. And hindi kami same school, kay iyaging kwa is fashion. Then, ang girlfriend ko is after namon makagraduate nga tatlo. Of course, with flying colors, kag nagbusong man dayon ng friend ko nga ato sa iyamigo, nga schoolmate namon. Kag of course, ninang man kami, nga mga best friends niya. Sa subong, wala pa siya ka eskwela college, but looking forward to. Sa tulad dita, happy ako sa side ni Dan, and I'm proud to say that I am the queen sa akong nga fairy tale story, and he is my king. I want to end it with a quotation, tita, nga, and they live happily ever after. Tubtob na lang diri, tita, kasi salamat sa pagbasa sa akong kasaysayan, naring matuod ko nga ngalan, hindi na lang pagbasa. Alright, aring ginambal niya. Please inform me, tita, nga kung pagbasahon mo na akong kasaysayan, kay Luyag kuman pabati kay Dan, kay wala siya kabalo, nga nagsulat ako di. Gusto ko lang, tita, siya i-surprise. Waiting for your positive response. Madamig nga salamat. Respectfully yours, GD, San Segundo Distrito. Well, GD, daw gina-imagine ko gid updanay gid ka mo subong dira ni Dan. Na-shock gid siya, na-surprise gid siya. Nga nagsulat ka diri sa kahapon lamang. Ako ya being a mother, do na-shock gid ako. Yeah, this is what's going on sa mga iyahang. Well, wala ako sa babae nga bata. Ginungod gid siguro ni Lord, no? But anyway, di ko na mo na, no, nga na-found mo na si Dan sa imong kabuhi, siya nasubong ang love of your life, then strive, no, nga mag-work gid ang inyong relationship, and take care of that relationship. Daw mabatyagan ko, no, nga ang sincerity is nga ginapangita mo sa isa ka guy is ara kay Dan. And na-feel ko man, no, nga si Dan is really loving you. Kag siguro, no, hindi man kadto or labuot sa 4 ka tuig ang inyong relationship kung hindi man nga wala ka mo nagapalanggaanay nga duha. So the both of you worked for that relationship, and let us hope, no, nga ang mga ginaplano ninyo, you pray to God nga mangin plano man ni Lord para sa inyo. Ang namin ko that I know that you want to be together, nga mangin ka muna gid, no, sa ulihi, mangin official couple, mangin married couple. So kumbaga, you have to put effort for a relationship to work.
kag dapat ara gid man ang sincerity, ang dedication nga mas mapanami ang isa ka relationship. So I hope sa inyong side nga duha wala na no sa mga other things pa nga magpasabad-sabad or inabala nga may magpanumdum pa sa isa sa inyo nga himo na nga muni ang mga daw hindi amo no nga dapat himuon. If you want no nga mag-focus na lang gid sa relationships, focus on one another, then kinahanglan may effort gid na iya and dapat ara gid ang sincerity. Ikaw, because you're still young, kung ano ang dapat nga unahon, dapat may mga priorities ikaw no sa imong life, and dapat unahon ang pagtapos sang imong kurso, knowing nga si Dan is just there nami gani no, himuon mo lang nga inspiration si Dan so that makafocus man ikaw at the same time sa imong pag-eskwela, and you know nga once makatapos ikaw no, and if you want and seryoso ka na nga mag-build sang imong kaugalingon nga family, you know that there is this guy nga among gid no ang luyag mo nga mangin kaupod sa pagpangabuhi for as long as naplastar mo na no sang tanan. Inabala nga hindi nga sila nga naga-jump kag hindi nga sila nga ginuna mo ang hindi pa dapat nga importante. So prioritize, learn to prioritize kung ano ang imong mga plans sa imong kabuhi, i-prioritize mo. You're lucky nga si Dan is very understanding, very matured, hindi lang sa edad, no, kundi sa thinking man, kag seems like do kabalugid siya, no, magdala sa imo, being young, kag ang importante dira, no, nga mabatyagan mo ang iya nga sinseridad, kag ang matuod nga pagpalangga sa imo. So good luck gid, and I just hope nga unahon mo gid kung ano ang dapat nga unahon, and if you want that relationship to work, kinahanglan mag-effort gid kamo nga duha and be sincere to one another. Good luck sa imo, GD, sang Segundo Distrito. Oras naton 49 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita with another story pa diri sa Kahapon Lamang program. Next story is from Lola Neni sang Iloilo City. Sa pagpanumbalik sang Kahapon Lamang program, kag may isa kita ka winners sa atong promo Buena Manosalvo Year 17. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog,
Pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, Diri sa KLP, kagari na ako naging promise, our second winner for today sa Buena Mano Salvo, year 17. O, makinig ng maigi dahil i-announce na ang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Naglakip sang Bioderm Germicidal Soap bilang iyang private purchase ang ining winner, 54 anyos ang edad. Congratulations sa taga-barangay MacArthur Drive, La Paz, Iloilo City, Erlita Giliergan. Ang aton nga winner sa liwat. Congratulations sa imo, Erlita Giliergan, 54 years old, may proof of purchase nga Bioderm Germicidal Soap, taga Barangay MacArthur Drive, La Paz, Iloilo City. Kadto ka na diri, nagahulat ng mga 500 pesos nga cash, kag ang imo nga super beautiful nga transistor radio nga nakalock no ang dial, kundi free dial ini, so you have a choice kundi numuluyag nga mamati, but I know nga kung ano gid ang imong nga paborito, and that is Bombo Radio. Salamat and congratulations, Erlida Giliergan sa Barangay MacArthur Drive, La Paz, Iloilo City. Kag sa ato na nga next story, try ko gida ngayon tagamay lang nga oras. From Lola Neni sa Iloilo City, Dear Inday Regine. Mayong hapon kag oras sa tanan nga tagpalamati sa imong programa sa mga KLP lovers nga wala ginakapoy sa pagpadala sang ila inagihan sa kabuhi sa makatapos ang Bombo Radio kag iliminagid sa imo. This time, I would like to share my high school life. To start with, nagabot ining tiya ko kag iya pamilya halin sa Negros to attend our yearly family reunion. Nakita niya nga daw hard up na si tatay sa pagpaeskwela sa amon, so ginayo niya nga siya ang mapaeskwela sa akon, kaya ang iya tatlo nga mga bata magagmay pa. By the way, Tita Regine, ang tiya ko nga ini isa ka elementary grade teacher. In short, nagupod ako sa akong tiya. Ang ila lugar ara sa northern part of Negros Occidental, where the Ilco Lumber Company is situated, owned by an American company. The place is called Fabrica. Ay pabrikahan ang mga kahoy cut into several sizes. The place is just like a little city with complete amenities, hospital, big market, post office, movie house, basketball court, and restaurant. The houses of the employees are in uniform structure and are found on the hilly portion of the place. Well lighted ang lugar during nighttime. Masadya ang lugar kay may madamo nga mga tawo ang lugar. At first nasubuan ako kay the first time ako nahamulag sa akong parents kag siblings. Sa ngulihi, naka-adjust man ako kay kasadya gid sang palibot. Sa opening sa school year, ginpa-enroll ako sa akong tiya sa isa ka private school owned by a rich haciendero sa diraman nga lugar. Ginalakat ko lang kung magkadto sa school. Naga-shortcut ako sa compound nga ginahamtangan sang staff houses sang mga kano. Kilala man ako sang security guard kay ginaalaw nga mag-agi ako. First day of school, nahuya ako magmingle sa akong classmates kay bago ako salta sa among mga school. Sa ulihi, naka-adjust na ako kay mga friendly sila. Sa maghiwat ang school sang foundation day, ako ang napilian nga Miss Freshman. Kag ang akon escort, ang uniko iho sang tag-iya sang school. Tawagon naton siya kay Mr. G. At first, nahuya kag nagpangindi ako kay wala sang kwarta ang tiya ko nga ipahimo sang gown. Siling ni Mr. G nga,
Pangayuan niya sang budget sa iya mami ang para sa gown kung magpasugot ako. Ti, go na lang ako. Ang kada year may float nga pagasakyan sang ilang amuse kag escort. Ang amon float, bongga ang dekorasyon, kag well uploaded sa mga audience nga ara sa higad sang dalan, kaya nagasakay, puraw gwapa, kagwapo. Joke lang. Mas hindi man joke Ang tanan nga mga workers sa hacienda nag-wave. Ti-wave man kami sang amon kamot, kag smile-smile sa mga audiences. It was a wonderful experience I had. Si Mr. G, isa ka mabuot nga classmate. Hindi siya bugalon, hindi isuplado. Friendly, kag tama, kag generous. One time, nagkadto ako sa school nga wala ka pamahaw, wala ako nagkaon, kinagasakit ang akong tiyan. Sang tunga-tunga na sang klase, nalipong ako inday. Dali-dali nila ako gindala sa amon nga school clinic, kag ginpapahuway, kag tagaan sang bulong. Abi mo, worried si Mr. G sa natabo. Ginpadalhan niya ako sang snacks, pero wala ako magkaon, kay wala ako gana, kay nagasinakit ang akong tiyan. 2 days ako nag-absent sa class, only to find out nga ang cause, nag-abot ang akong nga first menstrual period. Kagudlay, galinda Regine, kung malayo ka sa imo iloy, kay wala kasing pamangkutan, kag paanggaan, kung malain ang imo pamatsyag. Sa pagbalik ko sa school, I thank Mr. G for his concern. Ginakonsider niya ako nga little sister, kay wala siya sang utod nga babae. So maghiwat kami sang despedida party, kay closing of classes na, nagpasalamat ako sa iya, sang tanan nga kaayo niya. Mapamanila na siya, kag didto naman school. Ginsangganan pa niya ako nga balusan ko gid ang iya sulat nga i-address niya sa school. Ako naman nagpauli sa amon sa Iloilo para tani magbakasyon lang. Pagpauli sa akong tiya, wala na ako mag-upod pabalik. Nawili na ako maghampang sa akong mga utod. Nagsiling ako kay nanay, naslingko din na lang ako magpadayon sa pag-eskwela. Nagpromesa ang akong tiya ang ipadala niya dayon ang akong report card. Abre klase na sadto, wala mag-abot ang akong report card. Ginkatuan ni nanay ang principal sa school nga akong sudlan, kag mag-ayo kung pwede i-temporary enroll ako hasta nga makaabot ang akong report card. Hasta August 15 ang plaso nga ginhatag niya. So wala gid mag-abot ang akong card and I was dropped from the list. Uy. Bali naka-attend classes ako for 2 months and a half. Todo-todo ang akong hibi. Kag ginulu-uluhan ako ni nanay. Nasa madason nga tuig ako magpadayon sang ako nga pag-eskwela. Nagabot gid man ang akong card, pero December na. Anhon mo ang kumpay kung patay na ang kabayo. Sa natabo, na-develop ang akong nga inferiority complex. Wala ako nagagwa sa amon balay. Ginbuligan ko si nanay sa goods sang baboy para may pang-enroll pag-abri klase. Kung aga, kung makita ko akong classmates nga nagabantay sang jeep nga pakadto sa school, nagahibi ako nga nagalingling sa bintana. Ang nanging kalingawan ko amo ang pagbasa sang nobela ni then Governor Attorney Conrado Norada sa bantog nga magazine nga hiligay noon. Nanging kalingawan ko man ang pagpamati isang tingog ni T.I. Evelyn Sadto over the radio. Sa abri klase, second year man gihapon ako, happy na ako kay back to school na ang status ko. Amat-amat, nadula ang akon nga pagkamahuloyon. I was chosen as one of the cheerleaders kag nangin dancer from second year up to fourth year. I was also chosen as the Virgin Mary during the tableau presentation on Christmas Day for 3 years, and how I loved it. Move forward kita. May isa ako ka-experience nga natabo sang third year na ako. Malapit na sadto ang amon nga foundation day, kag busy ang tanan sa pag-practice sa ginaentrahan nga activity. One afternoon, wala kami makaabot sang last trip sang truck pa uma. 5 kami nga wala makaabot, 3 ka lalaki kag 2 kami nga babae. Along the way, may maagyan kami nga dako nga sementeryo. Suno sa mga tao sa palibot, may nagatuhaw nga santermo nga nagapanglagas sang tao. Sa unha naman, may nagaestar nga aswang. Pag-agi namon, nagahinunod na ang adlaw. Hinali lang, suminggit ang upod namon nga lalaki. Ngara na ang santermo.
o ginuba kung ginusukso kung nga bakya kang magkuyampad dalagan. Sa bakalampuwas na kami sa sementeryo, inugutoy-utoy kadlaw ang loko-loko namon nga upod, kag magsiling nga daog pa namon ang runners ang 100-meter dash. Sa unha naman, may ido nga nagapanglagas ang tao. Nagdalagan kami, pero madasig man ang dalagan sang ido pakadto sa amon. Ginkuha ko ang isa ko kabakya, kag sang malapit na siya, ginpongkoy ko ang iya ulo. Di man, nagtiyangak, kag natumba. Wala niya kami maabutan. Kung natabo, kag nakagat ako, dako naman nga problema. Toslok sang injection ang maaguman ko. Sa natabo, ginpadayon ako ni nanay sa akon nga tiya, nagapauli ako sa uma kung Sabado sang aga, kag magbalik sa Banwa kung Lunes sang aga. Move forward naman kita. Ini nga experience ko, natabo sa 4th year high school na ako. That time, may mga Boy Scouts ang school nga ginapadala to attend the National BS Jamboree sa Mount Makiling sa Laguna. Sa magpauli sila, may mga medalya sila nga bitbit. To give honor to them, a program was held pero gabi hiwato ng affair. Each Boy Scout had to look for a girl to pin the medal. Gin-approach ako sa akong classmate, tawgon ta kay Mr. B, amo ang matakod sang medal sa iya. I did not accept the invitation, kay gabi ang affair, kag nahadlok ako mag-upod sa mga lalaki kung gabi. Nagpauli ako sa uma para hindi ako mapilitan. Wala siya magpangita sang girl nga matakod sang iya medalya. Ang iya na lang scoutmaster ay nagtakod. Abi mo inday pagkita ay namon pagkaaga nagsiling siya, grabe ka maneni, you left me broken-hearted. Nagpasorry ako sa iya kay basi dumtan niya ako. Years passed, sa mapanugid ang younger brother ko that he remained single. Siling pa niya, nga naman lang gali ako, tani siya na lang ang ginpili ko. Time passed, but memories remained and lingered on my mind on my youthful days. So, dari na lang anay ang akong sulat, may sugpon pa ini on my next letter. Thanks for reading my letter. More power sa imo program. And good luck. Truly yours, Lola Neni, sang Iloilo City. High school days, the best days of our lives. Sa kalabanan gid sa ato, no? Pinakamasadya ko, no? Pinaka-exciting. Kasi syempre, dira ang mga first love. May JS Prom. May C80, sadya, no? Anyway, nag-enjoy mo kami ang imong gin-share diri sa amon, Lola Neni. Kaga, you made us also remember ang amon nga high school days. Thank you again, mga kabombo. We have no more time left. As a matter of fact, nag-overtime kita. But sige lang, next time, i-try gin nato, no? Nga makadamo kita sa nga mabasa nga letters para sa inyo and at the same time, on time lang. So, thank you so much sa inyo tanan-tanan, especially sa mga istorya nga inyo palabot diri sa kahapon lamang program. Makes our afternoon very entertaining and very interesting, di ba la? So, sa inyo mga istorya dira, paligid nga email sa liwat sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang palihog sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, yan inyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.